Hi guys, may hapon liwat. Amo na ginanamin ko guys so nga lugar nga may suba-suba daw sapa-sapa siya bala nga gamay. Amo ning ilang nga taytay nga gamay nga ginaagyan sa mga kabataan, especially mag-iliskwela. Kay mga layo-layo na gid sa katama guys, kita mo yun ang dalan. Wala pa ina diri guys ang suga. So wala pa bala ma-fully develop ang ini nga lugar. Kag diriya guys, makita mo diri may mga pamalay na diriya, pero mga malayo, malaka-laka gid katama. Puro diri mga kawayanan ang diri nga area guys. Kag bisan diri gani wala pa sang suga sa diri. Kag ang ini nga dalan ginasubay ko pakadto sa hanging bridge nga ginaagyan sa kanan nga mga tao nga naga-ilistar sa sini nga barangay, sa sini nga sityo. Kay ang ina nga hanging bridge suba ina guys nga sang wala pa ina gali matukod ang ina nga klase sang taytay o hanging bridge, ginalangoy sa mga kabataan, sa mga tawo nga nagaalagi diri para lang nga makatabok sa sinaka makalabot sa banwa. Na amo na ini guys ang akong nagina subay nga dalan pakadto sa Guaan. Ha? Mga 40 minutes nga lakat pakadto sa Guaan. Na duwa lang guys kabagay ang imo diri nga maagyan, matalang ka kundi masito ang lugar or either nga mabagat ka. Manong, salamat gid liwata. Di ini saya nung resort ya? Iba man na dito. Nga guys ang dalan. Na kita mo ni damo-damo ka mo sang liko-likuan ka dalan. Pero guys, suba na siya. Di, lang gid bala guys kito na interesting ako sang akon nga makitaan nga view. Be. Kaduan ta guys ha. Wow. Sa kanami gid sang lugar gali guys so. Katinaw-tinaw sang tubig. Kadamo gali sang view nga mga manami ang ini nga lugar guys. Galing Latawabla. Delikado naman siya sa landslide. Ina diri. Kanami gid guys. Diri nga area is mabugnaw na gid katama. Mabatsagan mo na ang hagonos ang tubig. Kay tungod guys ina diri sapa. Na tantawa bala guys. Nami sa nga lugar pero kung ikaw baguhanon nga magkadto sa sini nga lugar guys, there's something creepy. Ano siya? Nakita ito guys, so ang hanging bridge na amo na siya ka laba sa nga taytay o hanging bridge nga ginatawag nan amo na ini siya guys, so ang dalan si